Kag sa good vibes, pop-up nga kapihan sa kilid sang dalan, ginasayo sa mga turista kag homegrown athletes sa Bacolod, nahatagan kahigayunan, mag-compete. Wala magpensa rin sa ka-virtual assistant nga ang pagbutang niya sang pop-up nga coffee business sa higad sang dalan ang rason sa pag-inad sang turismo sa isa ka lugar. Ini ang katuanta sa tripping ni Roming, buwas, Sabado, alas 9 sang aga. Sa pagsugod sang tuig 2025, natagaan sang duga nga higayon, ang linibo nga mga local athletes nga mapakitang ila ikasarang sa nagkalain-lain nga sporting events sa nahauna nga palarong panungsod sa Bacolod. Samtang dugang man nga kalingawan kag kakunyag ang nahatag sa linibo nga mga sports fans sa liwat pagbukas sang pinakadako nga paliga sa basketball sa syudad. Ato nini saksihan kag kilalahon ang mga kampyon sa patag sang sports sa isa naman ka episode sang Bida sang Liga sa Sunday.